Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 25 tuig 2023. Cadiz City staff and officials naglakbay aral sa Santa Barbara. BMT maghahatag update kada Biyernes sa Good Morning Santa Barbara program. BMT nagapatigayon ka senile cataract survey sa mga senior citizens. Piguds ginatutukan kakapulisan kag madak. DOH ginarekomendar ang 5S strategy kontra dengue. Gin kalipay, gin sorpresa kagin pasalamatan ni Vice Mayor Dr. Lilia de Colongon ang mainit nga pag-abi-abi ka mga municipal officials ka Santa Barbara nga gin pangunahan ni Mayor Doc Dennis Superficial, Vice Mayor Isabelo Makino, SB members kag mga empleyado ka local government unit ka Santa Barbara. Sila ang ginsugala ka mga katapo ka barangay monitoring team. Ginhaladan ka saot sa tono ka bagani. Kag naghaladman ka bulak sa tubangan ka monumento ni General Martin Shofero Delgado. Agud ipakita kung paano ginakomemora ka banwa ang Cry of Santa Barbara. Pamatian pahayag ni Cadiz City Vice Mayor de Colongon. Nanay, dili subong. Ngayon aga gitiwa. Sabi ni mo daw, balang ko, pro, nalipay, gid ko pala, no? Nga wala, di kami ka-expect, ko lang, nga amon, ni subong ang amon, nga makadtuan din. So, salamat, gid Mayor, sa inyo, nga warm welcome. Hindi gini namon malipatan. Especially, first time ko pa niya nga nakaagi diya sa Santa Barbara, no? Nami, kali sa inyo, yung town. Mayor ka nami, gid. Sa totoo lang. Oh, so, in behalf sa Sangguniang Panglungsod of Cadiz and the City Government of Cadiz, I would like to thank you all sa sining pag-abi-abi sa amon. Hindi gini namon malipatan kay abi ninyo, ang mga upo din namon excited na kayo. Kung sa diin sila ang gintour sa naglain-lain nga government establishments, historical landmark sa Banwa, gindala sa Iloilo Golf and Country Club kagin preparahan ka the best of Iloilo nga mga pagkaon. Cadiz City staff and officials naglakbay aral sa Santa Barbara. Nagpangimbitar ang mga katapo ka barangay monitoring team o kon BMT nga magpamati o kon bantayan ang ila paghatag update kabahin sa ila pagpatigayon nga surveys sa kabarangayan kada Biyernes sa Good Morning Santa Barbara program kaupod kay Ugyon Blessy May Sampil alas 9:15 tubtob alas 10 sa aga. Pamatian ang pahayag na day Arjan Sopenya, Julius Cesar Donna Bocala kag Michael Caisio. Amon kamo nga magtutok alas 9:15. 9:15, o diba? 9:15 to 10:15 kada Biyernes ang aga diri sa Radyo Ugyon. O kaupod nyo, Ugyon Arjan? Ugyon Donna Bukala. Kag Ugyon Ang BMT isa ka bago nga unit nga gintukid ni Mayor Doc Dennis Superficial kag ginkilala na ka Iloilo Provincial Government nga isa sa mga best practices sang Santa Barbara. BMT maghahatag update kada Biyernes sa Good Morning Santa Barbara program. Nagapatigan ka survey sa senile cataract sa mga senior citizens sa Santa Barbara ang mga katapo ka barangay monitoring team o kon BMT. Maga-survey ni nga reference o kon basihan ka datos sa ginaproponer nga programa ka Municipal Health Office. Iniagud may baluan kung pila ang willing kag ang hindi magpa-opera kag kung ano ang ilang nga mga rason. Pamatian payag ni Arjan Sopenya. Survey is baseline gathering of data para sa ginapropose man sang aton nga municipal health officer nga
program or Sinal Cataract program diri sa aton banwa. So, it is not a medical mission, but it will become a program. So, when we say program, ara nangangadaan niya sa gina-offer ka aton banwa. Kung sa din ng BMT ang nagamonitor sa mga kaso angon si kaayong panglawas para ka COVID-19, leptospirosis, dengue kag preventive monitoring para mabuligan ang mga pumuluyo sa pagpreparar agud mapalayo sa balatian. Magluwas sa survey kag monitoring, nag-augment man ang BMT sa MSWDO kag Municipal Agriculture Office sa pagpatuman kaila mga programa. BMT nagapatayon ka Sinal Cataract Survey sa mga senior citizens. Nahinambitan ni Police Corporal Iran June Hansilan ang illegal drug status sang 60 ka barangay sa Banwa, Santa Barbara sa EMPOS MAG PTD Madak Hour program sang DYIS-FM 106.7 kaupod si Madak Focal Person Serena Joso Agosto 25. Kung sa diin may ara sang 21 tanan ka barangay nga unaffected, kag 39 ka barangay naman nga affected sang drugs. Samtang 242 naman ang tanan nga P-Woods o kon persons who use drugs nga nagsurrender sa kapulisan. Kamatian ang payag ni Police Corporal Aryan June Hansilan. Subong ang drug clean sa status ka aton nga mga barangay, may 21 kita ka unaffected kag may 39 ka affected. Tapos may 242 kita ka mga P-Wards kag na-drug cleared na ang tanan nga 60 ka barangay. Yes, so Sunod naman kay Madak Focal Person Joso, ang mga barangay officials ang dapat mangin binantayon sa mga nagasulod kag nagagwa sa ilang nga barangay. Ginahingyo man niya nga kung tani makatraining ang mga barangay officials sa palaubuton nga clustering o barangay tanods. Dugang pa, may pagahiwaton nga orientation para sa P-Wood sa Agosto 27, Domingo nga adlaw sa Municipal Covered Gym, alas 8 sa aga. P-Woods ginatutukan ka kapulisan kag MADA. Imbes nga forest strategy, ginarekomendar na ka Department of Health ug DOH ang pag-implementar ka 5S strategy. Ang 5S ang nagakahulugan nga search and destroy, pangitaon kag papaso ng breeding grounds kalamok, self-protection, mag-usar ka insect repellent, seek early consultation, magpalapit gilayon sa doktor kung may ginabatsyag nga simptoma, support fogging and spraying sa mga hotspot areas, kag sustain hydration, mag-inom sang madamo nga tubig agud hindi ma-dehydrate. DOH ginarekomendar ang 5S strategy kontra dengue. Kag amuyado ang natipon nga balita subong adlaw. Tugdubuwas sa pareho nga oras kag istasyon sa DYIS-FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.